Ginpasalamatan ka gindayaw ni Iloilo City Lone District Representative Julian Baronda si Iloilo City District Engineering Office Officer in Charge Engineer Roy Pacanan. Ginpagwa sang kongresista ang statement matapos ginanunsyo sa Department of Public Works and Highways o kung DPWH kahapon nga nalakip si Pacanan sa ginrelieve sa posisyon. Bangod wala sininalabot ang qualification requirements sang Civil Service Commission o kung CSC para sa officers in charge. Sa iya naman nga press statement, ginklaro man ni Representative Baronda nga ang pag-relieve kay Pacanan wala naangot sa flood control corruption scandal. Nagpahayag man si Baronda nga wala na mensionar ang pangalan ni Pacanan sa ghost projects kag sa anuman nga irregularidad. Pahayag sini magabiya si Pacanan nga intact ang reputasyon, hindi makwestiyon ang dungog, kag padayon nga kilalahon ang iya nga serbisyo. Sa pihak nga bahin nagalaom naman si Mayor Raisa Tranias nga mangin transparent kag may koordinasyon sa Iloilo City Government ang mangin bag-o nga officer in charge sa Iloilo City District Engineering Office. Suno kay Tranias, wala pa man inisang may nabaton nga relief order ni Pacanan, apang kun mayara na, ginahingyo niya sa magabulos nga magtrabaho kaupod sa city government. Dugang sang alkalde, luyag niya nga masiguro ang mga palaabuton nga proyekto sang syudad matapos safe kag magamit na sa mga pumuluyo. Natala na pa nga iga-anunsyo sa Department of Public Works and Highways ang masunod nga assignment ni Pacanan kag kung sino ang magabulo sa iya diri sa Iloilo. Matandaan nga duha ka beses nga nadeklarar nga persona non grata sa syudad sang Iloilo si Pacanan. Una nga ginhimo ini sang tion ni Anay Mayor Jerry Tranias kag ang ikaduha amo ang paagi sa resolusyon sang Iloilo City Council. Yari balikan naton ang statement ni Department of Public Works and Highways Secretary Dizon singgen in ukon sang ginanunsyo sini ang relief order kahapon. The relief of 4 regional directors. So there have been we are officially relieving today for various reasons, no? Specifically because there are ongoing investigations here, which I cannot fully disclose to you. But suffice it to say, we are investigating a lot of people in the department, and officially we are relieving 4 regional directors. We are also relieving assistant regional directors. For all intents, relieving 3 DEs. La Union First District Engineering Office Sherry Lan Gonzalez, Iloilo City DEO Roy Pacanan, and Leyte 4th District District Engineer Peter Scheller Soko, because they have not met CSC qualification standards. So we are going to be very, very strict, and I will be releasing in the next few days or weeks, the new requirements, merit requirements for all officials of DPWH, specifically district engineers. Si Public Works Secretary Vince Dizon.